Kag sa Good Vibes, pila ka mga lugar sa Negros Oriental, pati na sa Iloilo, bida sa Philippine adaptation nga series nga It's Okay to Not Be Okay. Sa trailer pa sa nga series ng ABS-CBN nga It's Okay to Not Be Okay, makita ang golden sunset sang Nagba Seawall, kaga Panaon Point Road sang Shaton, Negros Oriental. Bida man ang social garden sang Foundation University sa Dumaguete City. Naghatag naman ini sang excitement sa mga Negrense fans kag flashback sa mga alumni sang among mga spot sang eskwelahan. Bida sa Philippine adaptation sang series Sanday Ann Curtis kag Joshua Garcia. Kalabanan naman sa location sang series ginshoot sa Iloilo kung sa diin makita ang mga iconic nga mga lugar sang City of Love. Ang seryeng sarang malantaw sa Netflix, ABS-CBN Kapamilya Channel, Kapamilya Online live on YouTube, Jeepney TV, A to Z, kag TV5.